Traffic brownout eksperyensyahan sang mga residente matapos matumbahan sang kahoy ang apat ka mga poste. Yari nga itong balita, barangay. Pasado alas 3 ang agahon sa nabatian sa mga residente sa Barangay 28 ang mabaskog nga pagsigabong. Ang ginakahangawan sang iban may naglupok ka bomba. Apang sa nagwa na, isa gali kadako nga tar apple ang natumba sa bahin sang Purok Balungay, Lopezayna. Dugay na man na ginakuan, ginaayo sa kay Doktora Hilado. Kay ti gabok na gid man siya mo. Ti do hindi ya pag ipatando kay dapat ang ini kuno dapat ang iya ipakuha o. Nagloy-loy sa dalan kag nagkalautod ang kable sa telepono, internet kag kuryente, nga nagtuga naman brownout. Tapos may tricycle nga siguro nalabot gid man siya. Amo to nga nagsinggit sa nga ay nagamuna sa balati na ginuwa kami. Madugay na nga namutikan nga daw nagahuyang ang kahoy bangod gabok na. Gulpi lang ko nakibot nga gulpi lang nga may nagsinigabong kasi may nga mga poste nag-grab, nag-spark ang mga kuryente. Madasig aging pangutod sang CDRRMO ang kahoy nga nagbalabag sa dalan. Apa ang mga poste lakip ng live wire pasado alas 9 na sa ginespondihan. Posible isla ng gabok nga poste nga nagkalatumba. Temporaryo ginsirada ng corner Lopezayna Gonzaga Streets pasulod sa Sambok Terminal, butang nga masangin mabugat ang dalagan sa trapiko. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.